Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga impormasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo nga tanan sa nagapamati sa ining programa Vice Gov in Action. Halin sa San Carlos, pakadto sa Hinubaan, sa nagamonitor sa aton sa Facebook, kag sa madabutan sang aton nya radio station Action Radio. Mayong aga sa tanan mga kauturan naton. Upod ko ang akon nya amigo, Board Andrew Montilibano. Vice, may aga? Do nahidlaw man ta sa imo ba? Do kaayos ang imo nga aura subong. Do mayo tulog tanga duwa guro? Kaksod na niyo. Sunta ni anay. Amo man na. Naka ano ka na? Naka fully dose ka na. Second dose na. Second dose ka Tapos na. na. Vaccine mo. Tingala ko nga. Pero hindi yapon pwede, dapat halong yapon. Oo, gani. Kay gakadlaw ko kay ina kay pag ano sa aton nga music daw mo naman ang ginahulat nila tanan. May na nahidlaw-lawon man sa isa ka semana. Balo ka last week wala kita kay Game 5 sang NBA nag Game 6. Game 5. 6. Game 6. Game 6 sa Domingo. No, 4-2 ang score eh. So game 6. Game 6 to. Game 6. Iki mi ara pa. Di ba game 6? Nag, 5. Game 5. Game 5. Okay. Championship. Kaya nag-3-2. It was Wednesday. Okay. Dawag ka, Vice? Mo gani nga nadumduman ko migo to sa likod niya hindi game 6 yun hindi. Nadumduman ko kay daog ko mo. na ano lang ko sang game 6 amo to ang grabe crucial nga. Pusadya. Nami. Galing kay daog ang team ko pero di ko ya. Mo nang malait. Gamay abansi. Gamay abansi. Tiyan mo na may nag-text aton nga wala ka mo. Nag-coverage ang aton niya. No? Hinatag tang programa ta. Correct. Okay, I think may special coverage at that time. May mo gina-permit. May special coverage ang radio station. Tati kita mga plangga ko diya sa Action Radio mo. That's why nga. Pero isa pagid board, may isa man tadi ka gwapuhon man niya bisita. Ini nami gini kay makahatag gini sa sang impormasyon sa aton subong parte sa vaccination program ta. Correct. Daw ako ya ginatawag ko man niya vaccination SAR man ni saya sang probinsya sang Negros Occidental. Dali kay duha ka bilog ang aton venue when it comes sa Pfizer nga correct nga brand no. Puti si Doc na lang karon ma-explain na ang aton nga bisita way liban si Doc Ruel Gerson. Doc, mayong aga. Doc, mayong aga, no? Board, una sa tanan na mayong aga gid no. Sa aton nga mga upod no nga kapamati sini sang programa ni Vice Gov in Action. Halin sa Banwa sang San Carlos mayong buntag sa inyo tanan dinha no. Pag-amping mo dinha. Mayo ka magali Adto sa Hinubaan mo man to gyapon ang Hinubaan. Sa Hinubaan may ara man ta ti Ilonggo man dito pero sa border ti mayong buntag liwat sa inyo. Kagang mga aton ga pamati no sa iban nga mga utod naton nga negrosanon sa iban nga pungsod. Mayong aga kag in behalf sa aton nga Provincial Health Officer to, Dr. Tumimbang. Tumimbang ang amigo man naton. Kami nagapasalamat no kay Vice kag kay Board sini nga tion nga
kadto dire kag makahatag impormasyon tungkoy sa aton nga vaccination program sa province nga ga-encourage gid kami. So thank you gid Vice kag board sa Sige daw opportunity. po, antes kita magsugod gid sa tanan. May ari kami man diya protocol ni Board Andro mga kung sino ang amon niya nga mga guest diri. Amo man ang magalid sa prayer. So mga Sige. muyo kita anay. So ibutang nato ng aton nga kaugalingon sa presensya sang makaako sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you Lord sa adlaw nga ini. Thank you sa manami nga tsimpo Lord. Thank you Lord nga gingabayan mo kami nga makadto diri kag sa mga amon nga utod nga kapamati sa bilog nga probinsya O Lord. Please keep them safe O Lord. Lord, thank you Lord for the blessings, the good health and safety O Lord. Lord, tuytuyan mo kami sa amon pagdiskusyon sa vaccine nga makahatag impormasyon sa aton nga mga utod nga kapamati O Lord. All this we pray in Jesus name. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Okay. Amen. So, Doc, ano ang maayo nga impormasyon nga mga hatag daton sa publiko sa aton nga vaccination program, and then gay lang sila jutay anay nga background kung sino si Dr. Gerson. Dr. Gerson o Ruel Gerson, ara kita sa Provincial Health Office, mga lapit naman mga 11 years, no? Ara kita sa clinic, amo nagakalambot ta sang una sa aton mga medical mission, and subong nga tion ara ta sa pandemya, gabulig kita subong number 1 sa aton dira nga swab testing team aton man na gina lead, no? And subong gid currently ara kita sa adverse effect following immunization nga composite team physician, no? So amo nang aton nga programa. So as far as sa aton vaccination program sa province Vice, no, ara na kita subong kung numerong basihan naton, no, although ang aton population is I believe 2.6 million, no, ang target more or less ara sa 1.8. Sang last Friday ang nakuha ta nga datos sa aton opisina Provincial Health Office, no, ara pa lang ta, no, medyo ma-challenging ini kit itong kalayo 156,278. So, ang target is 1.8, 156 pa lang ang aton nga na vaccine. So therefore, mga Ina sa siya 8%. nakaduwa na naka-dose? Ang duwa naton ka dose are pa lang sa 42,000. So sige ang aton nga programa, ga vaccine kita tsak totoy mo Vice. Layo pa Vice, no? 8% pa lang ta. Yes, lapit-lapit dira board, no, kay Kapamati ang 7. aton pinalangga gobernador. Gob, kung kapamati, mayong aga, lipat ko. Lipat ka Gob mayong aga da gob. No? Okay, sige Doc. So amo nang aton na kuan subong ang sitwasyon, no, pero at least gagiho, at least amat-amat. May mga vaccine nga nag-abot lately. Ang aton nasuguran sina nasugod kita sa Sinovac, AstraZeneca, may Pfizer kita, kag meron naman ta Pero, Johnson. Doc, Johnson. ining gaabot sa aton, this is still hatag sa aton, di ba? Yes, ang This is still part of the donations, di ba? yes, ang aton nga COVAX facility sina sa facilities. national, no. So therefore, ang aton nga immunization is also somehow limited. Depende man sa aton stock sa nag-aabot, di ba? Yes, sakto na board. So ginalantaw na sa aton nga national dito kung paano ta na-utilize. But as far as last week, nag-abot naman to ang gin-request naton, no, nga AstraZeneca. Galing nga nakabasahan man naton sa news, gamay ang nag-abot sa 100,000 doses na gin-purchase nato, no. Gamay pa lang nag-abot. And I So, believe, amat-amat na. At least gaabot. yes, amo mala ng aton nga at least gagiho kahit papaano. Amugit. So basically amo nang sa rollout, so mayari kita diri sa Barangay Kapitulyo, no? Sige ta dira. Then every day may mga gina-deliver nga vaccine, no, sa aton nga mga banwa. Mga target man na sila, idulong naton, ginakuha ta man dayon ng vial para may ara kita sa ginatawag nga utilization report. So sige ina ang rollout naton. Subong ara na kita, no, A1 medical frontliner, A2, A3. Ano nga brand ang gina-distribute kada LGU, Doc? Depende sa nagaabot sa COVAX facility nato, no. So karon ang liga to meron ta Pfizer ginhatag kay Pero why tayo gina-distribute na? Duwa lang yung ka-venue aton sa Pfizer eh. yes ang sa Diri Pfizer. sa may silay sa provincial Hospital. hospital, and then diri sa aton sa province. Barangay Kapitulyo nato. Barangay, nga nagbarangay Kapitulyo na. Amo tong aton nga gingamit nga slogan dira, Okay. Barangay Kapitulyo I para think ang sa ma-register. Pfizer, ito daw, ano no, May medyo budlay separate siya siya nga storage eh. Hindi kag daw bulubudlay siya Bulubudlay. partner. Hindi ka na Daw may ma-distribute.
daw may steps kang amo na pag-intindi ko daw may certain steps kang nga dapat sundod. Yes, sakto That's na why nga board. dirita So ginapakato. so I can contain ta para sigurado ta na hindi And then ang aton mga LGUs ginaserbisa na lang. Yes. Ang aton nga mga senior citizen nga magpa-priority ta senior citizen sa Pfizer. Yes, ang aton senior citizen kag mga medical Pero hindi frontline. bala, Doc, di ba may abot ang Johnson & Johnson? May ara kita nag-abot no as para at kay Attorney Diaz no nagligad lang gito. No, almost do pila to ka dose nang nabutang 70,000 70,000. doses no nga nag-abot. Do ang plano na so good was July 26 until 30 ginahatag ta na sa mga LGU. One dose lang siya. So ang priority naton ang mga tigulang gid. Kaya at least nga isa lang lakad to. Eh kung nakita ta naton sa aton diri sa Kapitolyo nga program nami gid but makapoy man sa ila. Imagine malin sa inubaan. Mga So, tukadto oras, pa di para mga pwede biyahe. siya mabalik. Pero at least may Ilang ara. temperature sina sang J&J daw? Ara sa 2 to 8 degrees. Amo tong ambal ni board kaginang sa Pfizer gin limit na diri because may ara sa specific Specific kag special care ni saya. mga ultra freezer nubo nga temperatura so kailangan kung mag-transport no dito sa Silay kag diri sa aton dasigay na siya Oh, dapat. sige Doc, continue lang sa imo nga report So ang next nga lang tawo no Ari na ta sa 156. yan oo. Monitoring data ta. Amo na siyang Bilugan. ka-latest na nato no. Out of this 156,000 na vaccine, ang second dose amo ni 42,000 lang, iles mo pa na di. Yes. So ara gyapon sa 110 plus. Yes, ang aton Ang nga first dose. nato 111. 111 no nadala. Sala gali, 130. 130. Ari ko naman kamay. Blurred gamay. Gablurred. 110,000. 113 113. So, mo man na next week masigi man kita dira sa aton nga vaccination program kag ang iban sa Banwa sige man na siya. No? So Doc, ano ang kaimportante kay hindi tagid niya gyapon pag untatan niya gina-encourage nato ng mga aton kauturan nga magpa-vaccine. So explain ano ka very important nga ma-vaccine ang isa ka tawo kontra sa COVID-19. Yes, so sakto na Vice no. Nakita taman no as virus no, COVID virus. May mga bulong manggid nga mga nga antivirus no. Pero ang cornerstone sang pag-atubang tersin sang pandemya is through vaccination. So dira nakasandig no aside sa mga gina-observe naton nga mga minimum public health standards, mga stricter nga border control, ang vaccine gid ang makabulig kay maghatag ini sa aton sang immune system, ma-boost ang immune system. So tagaan kita na asang ginatawag nga hina nga virus or parte sang virus nga makatrigger sa immune response nga kung madapatan ikaw sang virus may ara na ka-respond ang imo lawas. So in short, kung maigo man gid ikaw which is may ara mayong responde sang imo lawas. Di So ka muna matamaan. gina-encourage. Yes, Vice. Ara gina sa aton nga mga record. Kang ibanti hindi gid sila nga mahawa gid. Amo na nga mga priority naton nga mga tawo, medical frontliners kag ang aton mga senior citizen, sila gid ang vulnerable. May mga maintenance pa gid. So very Okay, important. so anong bagay nga brand sang vaccine nga sa aton nga mga kauturan nga may gina-intake nga maintenance o may ara nga masakit na nga daan anong nami nga brand? So far kita no sa aton sa public health no, of course kung anong available nga brand na nakaagi man na sa EU emergency utilization na siya. Kag of course ang FDA gina-approve na sila nga safe and effective. So with regards sa dira, so any vaccine for that matter nga available, With comorbidities nga Yes. mga kauturan nato na muy digin na siya. Ano ang Arang vaccine ang arang ara subong naton may Pfizer dira no, kung may ara kaya mo nang target agad, AstraZeneca nami man na siya. Okay. So mo gina ang Johnson & Johnson ya Doc. Subong kay ti one dose lang siya no, one shot lang ti ang priority naton sina mga senior citizen ti bagay man na sa ila. Sabis kan may mga bulong sa high blood. May nakita ko diya Brad no nga din nga site in picturean niya do 4 ka results sang X-ray. Ang first X-ray nga wala gid ma-vaccine. Yes. Ini ang tatlo na vaccine sang Sinovac, Lain-lain. Astra, kag Pfizer. Na COVID man siya gyapon pero number 1 ang sa Sinovac daw medyo ang iyang X-ray result
daw may dako-dako abi na clear sa imo nga lungs, pero hindi not not severe nga grabe gid daw may portion. May impact ko. Ang iya naman sang Astra daw kita mo gamay-gamay. Pero ang pinaka the best result ang iya man sang Pfizer. Yes. So meaning ma-vaccinate ka gali sa tatlo ini ka brand nga basta ma-vaccine ka lang hindi ka matamaan. Correct. That's true. So dira pagid ang compare sa why ma-vaccine ang Hindi result. na tapat kita da. Laing gid board. Oh, tsakto gina-advise no. Kung X-ray result nila unvaccinated kapag ikaw ang Hapon man na pinaka-vulnerable. result sa September. So, tsakto na. Puti mo. Puti na Maputi yaho. gina siya. Ang portion nga white sa Sinovac, gamay-gamay. Daso nagamay pagidya ang iya sang Astra, ang iya sang Pfizer, gamay na gid. So, Yes. meaning, why gid sila yung tamaan gali? Na kung mabaksin. Basta madapatan ikaw. Amo na gani. Kamo nga duha na, vaccine na kamo, no? Naka-second dose na kamo. Amo nang Si importante. DA kag si, At least natapos na sila, no? Tsakto tong kay Vice Aguinaw, lain-lain ang ginatawag naton vaccine efficacy, no? Oh. Mayara ta dira table na sa DOH na siya. Ang tanlain-lain nga mga vaccine nga available subong ginatagaan ang vaccine efficacy, no? Efficacy in the sense like for example, anong iya persa vaccine efficacy nga hindi makatag kung magka-COVID ka hindi ka magkasimptoma. Kag kung may severity man, as far as that number is concerned, ang Pfizer gid ang pinakataas vaccine efficacy. Kag, So, ti amo ginang mayo. Short, yes. Kung sa lipot nga storya, Saving lives gid ja gali. yan, amo gina So siya. may ara pagid nakita ko to isa man ka sa website to nga may ara ya nga gina-discourage nila. Ang ila mga members it's a religious group abi no. Yes. Sila lang. may ara Ito mo. na ano man naman. Sila lang na yan, Brad. Basta kita i-encourage ta lang yan. Yes. Encourage ta naman ya. Ara kay sa public service, So ang tanan dira nga wahi pa ka pa-vaccine, so sa pa-vaccine na kamo. Balo ka, Brad. Ano Para ni mo? Sa inyo kagalingon, sa inyong mga kabataan, sa inyong pamilya kag sa community nga ara kada. Reality check man na, Brad mo. Akseptahon pa lang nang gid lang naman ni nga tutuod gid yan na may COVID bala. Maumugadi. Yes. So, somewhere, Dok, asa imo nga na-analyze ang nagpa-vaccine dra sa aton sa province, no? More nga ara sa city proper. Not like nga kung sa daw ara ka sa upper part, ga pa-vaccine man sila. Kaya may report sa ako niya daw. Why to sila yaga pati? May Tsakto COVID. na Vice, no, amo nang panawag nato ng vaccine uptake naman ang pag-insindi bala sang mga tawo regarding dira. Damo gid sa mga lagyo nga lugar kulbaan. Pero ang ini nga nakaitsindi ang ari sa mga city property, damo gid gusto magpa-vaccine. Galing of course masunod kita gapon sa prioritization nga ina. Oh. So amo na gina-encourage Kung ta ako, dapat pa-vaccine kita kay Yeah. sa gusto ta kung sa hindi, ang Delta variant. Kari naman. ang Delta. Amo gina sa Last week daw 36 ang identified. Subong daw 70 plus na ang identified sa 67K na. Oh, 67, May harap no? nga report ya 64 to 67 kay the other day lang may 17 naman nga na-confirm. So mabalaan na siya nga Delta variant kay for example no like ara man ta sa swab team. So nagpositive ni upod tan nga utod nga taga Talisay nga halin sa Gwa kung suspitsyon naton OFW gina-mandate na nga ipadala ang specimen dito sa Philippine Genome Center sa Manila. Ginatawag na naton genetic sequencing. So dugay-dugay magwa dito na mabalaan naton kung ano klase nga variant. Paresto sang naligan nga nakatod ding regional director sang Department of Health nagambal nga may ara to sa Antique sang duwa nga nagtaliwan di gani. Mayo pa lang to, Mayo 26. Pero Doc, Na-vaccine to sila nga duwa. wala sila to kay mga dugo lang to bala mo. pero Doc, Amo na siyang risgo. first ni, kung magsulod mo kita ang Delta variant, kung na vaccine kita, ang aton vaccine would still work without Delta variant. Yes, Hindi kagamo ba? nang damo gig ka pamangkot. May ara ta dira data no. Kung matapos mong duha ka dose ng Pfizer, may ara ikaw 88% protection Sa Delta. sa Delta variant. Isa kami sa Sinovac, Doc, pala kami ka-present. Wala sila kapag wa study Sa po. Sinovac siguro, basta ma-vaccine ka lang. Pero may ara na siya gyapon. May Hindi ara. lalin ha. Maskin 50% guro, Ay, may ara agad guro May ara na. Ang sa Astra kung tapos mong duha ka dose gahamboy siya 67%. Based na sa Yapon. Ju- Ako na lang journal of takot sang ano sang Sa Sinovac. Sinovac. Mga 51 na. 51. Hindi maguro. Okay na na, labaw ka na sa porsinto. Ito na halin. COVID mo tingidra ang iban nga dili ko sa Innova ka mo kay ti dingto manahalin sa China.
No. Ako nga dati sa Sinovac man ko. Si Gob sa Sinovac man. na protection kinaara gina. Galing kay mga studies kis ati medyo hinay magwa pa no, dugay magwa. Ti amo na kisa nga ti ang kaalang-alang sila. So kay ang Delta variant subong ti confirm naman gina nga may mga local nga transmission diri sa aton pungsod sa Pilipinas. So syempre with the Office of the Governor si Gov naton sa aton sa Vice Gov, mga border control to subong stricto na. Ga requirement tagyapon voluntary swabbing no kung gusto na pero ang RT-PCR gina-require gid naton sina kay para nga at least especially sa panay ta di sa seaport sa Bredco gina mas stringent ang aton dira nga entry protocol sa mga LSI, APOR kay ti gusto naton nga ti magbuligan gid naton nga ti ang Delta as much as possible hindi tani makasulod dira. Deadly naman ang Delta. Basta Delta daw deadly gid. Mugani. Delta Force. Na Basta may ngalan Delta. Delta. kuan siya Ito yung katama. mga aton niya kilalan i-encourage na gid Yes. sila magpa-vaccine. Yes. Kay amo na ang makasalbar kag hindi ka matamaan sa sinisa COVID-19 ta. Amo na pag yes, sakto na ba amo na pagwa sini sang variant nga mo sini ti ang tao ang fear ara gid. So kuan gid sila kang papabaksin. So at least ma-encourage So kita. ginatawgan gina ninyo Doc ang aton nga mga local health workers ginapabalogid sila nga kamo naman ara kamo sa LGU dira sa inyo nga territory i-encourage nyo man ang mga pumuluyo nga magpabaksin. Pag sa responsibilidad na ba ang gaubra sa public health nga tanan nga mataw matagaan impormasyon ma-disseminar nga importansya board sang vaccine nga Yung gisa mapabaksin. katawag ko kay Dr. Tumimbang sako gid kamo kayo. Kung hindi ko siya madabot ikaw kay Muni nga chimpo gate no pandemya ti hindi naton man ni garansi na no ti balansi nato ng aton nga obra ti ara gid perti ko sa ako kay kung mag-vaccination dira ti hands on ta dira ginalantaw tang sistema nga aton nga mga protocol sa paghatag sang vaccine sa LGU ma-observe man diri man sa aton at the end of the day kapoy siya pero at least makita tang numero ga saka salamat kita. okay Doc, may ara nga mga iba niya storya no. Okay pa man ni ano, ay nang lain ang first brand, ang second brand yan nag Pfizer sa. Anong mambalmos na? As far sa aton sina nga pagbasa man no kay mega inquire man na kay tungod nga rin isang social media subong may iban nga naka alin sagwa mga parintin nila even sa Europe sa London nga first dose nag Astra then naglain nga vaccine kadamaan Pfizer so nagbasa kita sina naglantaw hybrid ang panawag sila hybrid ang panawag sa aton diri sa Pilipinas as far as the Department of Health guidelines wala pa na naton gina-encourage Okay, pero but ara na dito sa gwa. Kaya ang rason nila is yung muna. There will be time because of logistics nga problem naton board. Nga due mo na sa AstraZeneca. Wala. Galing kay wala available kay because of the supply. What will we do? So, dito may study na sa February mga 800 katawo nagparticipate sina Oxford pa na nagpadalagan AstraZeneca ang makers ang Oxford 800 plus ka mga respondents ginsubmit nila ang self na nagpa-inject sila sa Pfizer after 21 days. So, Astra, no? Pfizer dayon. Oo. May nagwa nga protection ng mga 80%. So, dara nga figure, dara nga datos, nga ang iba na encourage, okay, nami ni siya. So, iban ka pamangkot, pero as far as the Department of Health guidelines, wala pa ta sina. So, basically, sa hybrid na. so meaning wala pa sang cases sa ilang abi nga study nga daw naglain Yes. ang isa ka tawo nga injectionan sina sang hybrid. Dako ang benepisyo pa. Amo nang nagwa Nagduga nga pa. Yes. And there Ang was protection. Yeah. So balidok ako. So libi pares ni sang sano ko nag second dose man. May Sa bago Sinovac naman na ang board. nga vaccine nga brand. Ha? Kung magpa third dose ka board. Pwede pa na. Subong ko No na booster, be? ang nabasahan nato no sa Indonesia ang natabo dito sa mga health workers nga kaupod naton natapos na sila sa duwa ka Sinovac and yet unfortunately Amo gyapon, naigo naigo. sila pagkaigo may nagtaliwan gid so ang ididto ang aton nga health minister didto ga kontemplar amo nang imo board base magpa-booster sila balaban-laban lain naman nga brand. That's why si last time to kabasa ta sa newspaper ng aton nga provincial administrator nga very active Attorney Diaz nag-instruction diri sa aton sa provincial health office lantawon be kung anong aton sina lantaw ya as far as having the so-called booster
Pero sa health worker lang anay. Kaya ang prinsipyo tsakto ginaka-attorney nga ang exposure sa mga health worker naton bala board, especially nga sa quarantine facility sa COVID hospital naton sa Valladolid kag Cadiz ang exposure. Kung pa yung sinding after 3 months, daw pwede. May amo na nga mga timeline gagwa subong vice 3 to 6 months nga booster dose. But as far as again, usually kasunod kita sa WHO nga guidelines, CDC sa Amerika, then there sa aton makaskade na NITF Department of Health nga kung kaluyan matag na. Pero kung naobserbahan ta vice ang una board like ang seasonal flu, annual flu, ga-inject kita na iya. No, may ara kita booster o mga tawag nga catch-up dose. So, ang laban-laban ang madikta na lantaw namon is ang severity sa mga cases. Prasinisang pneumonia vaccine. May ara na every pila ka 5 years. years. 5 years. Ang flu vaccine, 1 year. Annually na siya, Annually. vice. Kaya ga-mutate ang virus, ang influenza. Tiyan mo Kung man yung kuya ka pa flu vaccine mo? Ano to ato? Pneumonia? Pneumonia to aton Pneumonia. sang Ako nagpa-flu vaccine 2020. ko. sa una na may arata na sa una vice mga flu. No, ginatagaan. Flu vaccine ko last year. So, buong pwede ba kami gyapo ko pa flu vaccine? Yes, pwede gina siya, no. May mga interval lang ta kay kung tapos ka naman niya boards ang aton nga COVID, so why gina kontrachimpo. Kay kung for example, nagpa-flu sila, ang COVID nga vaccine na nay duwa ka semana nga interval. Wala tong wala na yung ang booster. So, ang muna ang Bakal ka lang mga na booster. Sa piso mo yan. Ano gani? Bubod. Bubod. so ang muna nga aton mga challenges. Grabe, as no? far as the Anyway, sunod lang kita sa aton sa mga health programs naton. Eh, hindi kita da maglain gid. So, prasina, may mga bag-o naman ya amo ni hybrid naman. So, kung maayo man lang sa health sang tao, kundi sundon ta naman. Amo na makaprotect sa aton eh. Di ba, Doc? Yes, ginaduso man na nasa mga health naton nga expert because at the end of the day, ang ginalantaw tada is ang aton health, ang aton capital wealth naton. So, siyempre, kung magmasakit kita, problema, aside sa gasto, mental nga problema, no, depression sa pamilya, dako nga economic man nga burden, no, kung may aras ang masakit, no, sa aton nga panimalay. So nakita ko di sa record mo, Doc, yung iba ng mga municipalities tabla, do ka jutay pa sang ilang nga nagpa-vaccine. So far ang ginatanaw ko di ang upper part ng mga lugar. Yes, Do among jutay di Ario. correct na siya, May tag Vice, no? 1,000 plus lang. May ara to dagani ang una to sang Pag ang population nila daya, Dagko. sila bisa 45 o kon 40,000, sakto na, Vice. 30,000, 1,000 plus lang, way gani pila ka percent na garo. Pila, way Gamay gani ka, kakwa sang oo. 50%. Gamay like ang before ito pag una-una tagay roll out sang mga ginapang dulong tang distribute nga vaccine ang may ara nga mga LGU like for example that time ang kabangkalan medyo hinay-hinay pero subong ga amat-amat naman sila no at least malaot no. Pero ano, Doc, ang aton sistema nga may mag-abot diri nga vaccine sa aton gina-separate gid ang tunga, no? Amo ni Yes. gina-roll out ang tunga because Yes. nga kun in kaso manggid may segundo sila ya may ara na available. Amo ginagawa naton Vice no nga hindi na matabo no ang nabatian naton nga Sinovac second dose ko na. Nagadto ko sa vaccine center, nagambal dito ang health. Sir, wala pa. Hindi na siya maayo man no. No, kailangan ina-secure gina naton nga mga second dose ara Kung na may nato. mag-abot di 1,000, kailangan 500 lang. Oo, yan, dapat roll ka out. taguon mo May na. tago gigitaya Ara na na nasa na shell 500. ka. Nga Kaya para ki- sa second dose ang tao. Kaya Para we sa will second defeat the dose. purpose eh. Sakto na. Karong gubuon pa ang number of days kasi hindi na siya magtrabaho Ano sa na sakto. karon kung kisa ka lang ma-injectionan and then why ka na nag-segundo? May ara iban nga mo na Vice nga mga cases no. Tigi na lang taon na to. Doc, artista ka ma-interrupt ko anay. Ang first dose nila, daw nakabatsyag sila sang daw Adverse jutay effect. nga adverse effect. Walo hilana, tabi nga daw tolerate man. Pero iban daw ginakulbaan na. Yes. Daw hindi man paracetamol lang gid ang kinahanglan mo da nga ibutang. Mhm. Pero ano matabo sina kon let's say my question is ano matabo kung isa lang ka dose kag hindi ka na hindi ka na magpa second dose protektado ka man di. Yeah, well, theoretically no. Lang ka mas nga protektado ka and then Yeah. suddenly madula na ang first dose mo nga inject sa Yeah, imo. mo. So amo nang tsakto nga pamangkot Vice no. Anong matabo kung
kaisa ka lang nagpa-inject kag ang vaccine gin-design na for 2 doses. So basically ang ato ng mga health expert gin-design na siya kay para ang respond ang una mo nga dose tagaan niya ka immune response na ma-create immunity. Dapat may follow-up para ma-sustainer. So kung naguntat ka dira, so ang risk sa imong immune protection, ang imong immune protection hindi na siya kataas katama. So ma-expose ka sa COVID, laban-laban malatnan ikaw. Amo nang basic dira nga premise. So muna kami mga timeline like Pfizer 21 days, sa Astra 8 to 12 Ti weeks. product nga na mahimo malangan isang Johnson & Johnson nga isa lang ya ka dose, isa lang ka inject. Yes, amo na nga damo gusto gid magpaigo sang J&J kay because isa lang. And may mga studies subong nga ginadmit man sang J&J nga there's a need nga may booster gid May sila or booster. second dose. Kay Pero kung nubo ang ilang second dose vaccine mo na yan, efficacy. another 1 year na na. Amo pa na bay subong kay tiari pata subong sa stage man nga biskan mga reports naton ara pa sa phase ang mga trial na ginalantaw pa na kung anong mga reaction, immunity level. So sige na. So in short sa fields and science ang dynamics na sige. So kung may mga data nga magsinulod like for example gin-check nilang antibody levels against COVID o pigaw, sige booster kita ni. So kailangan may mga studies nga i-prove sina. Then that studies will be the basis when will be the booster dose of a specific vaccine. So amo nang mga sa amon guys kung maglantaw kami sa mga treatment options, buskan bulong man na sa antibiotic ginalantaw na naton. We need to have datas and those datas, medical datas, data na ba siya? Okay. Nubo ang immunity niya, kailangan na muna. Even to the point, mga 21 days na guys nag-undergo na study before sa mga Ilang human ni trial. ka days ang iya sang Sinovac? Ang Sinovac is a 1 month naton na siya guys, no? So amo nang 30 days. amo nang kay 27. 27 dra. Gamboy-amboy na da. Ang Astra pila ka days. Ang una 2 to months? guys, yes. 8 2 months. una to 8 2 to to 12 3. weeks. Okay. Pag sugod siyang Delta, imutan na natin weeks siya. Kati kagasaka kwan sila kay may timeline man sila. Ang 70 days abi. yes, may ara mo na. Ang Pfizer taya 21 dias, 3 weeks, no? So, 21 day days. 1, no? So, po July 1, so pag July 22, amo nang aton nga next nga schedule para sa aton nga pasyente. you know, Bordandro. Ang sadya na dang, pamangkot kay doktor. ang Basta recording ako do nagmask gulpyo. Ginambalan niyo ko na sa Sinovac ko. Hindi, pero may protection ginagyan. may ara. Oh, yeah. Ara ginagyan. Ang mga gin-design na ang vaccine na is to protect, Yeah, no? pero basta tani sa ato na pinalangga nga pumulyo sa Negros Occidental. Ginatinguan kit sing inyong na provincial government ni tanan nga vaccines ni. So palihog kooperahan tani na aton vaccines will not go to waste, no. Kay kanugon gid kayo. Basta Tugid. Amo Amo gina- ginang kuan naton dira kay ti amo na subong ang lantaw tagid nga makabulig gid bato Kag subong sa ang pandemya. simpo subong mahulan-ulan. Dugay-dugay gulpihon yan man init. ang budlay sinibal Pero Bilocano. dili ko na ano ni man mas Ulan-ulan, chimpo trangkaso. trangkaso. Ikaduha, halong naman ta, chimpo dinggi. Oo, amo. Amo gikaso subong na. So kung ang immune system mo weak subong matrangkaso ka gid. Kagabudlay. And then, mamonitor ka nga daw ga init lawas mo daw kung Yeah. matrangkaso kanya bi pa-swab to. Sakto na board, sakto na vice board. Amo na siyang matabo. Pagtapos Trangkaso. pagpa-swab to positive ka. Damo ta vice amo nagakatabo sa aton da swab test amo sina. Although ang kaso ta subong in general sa probinsya nanaog naman gid siya kaloyan. Pila anong data ta subong adlaw? Subong adlaw ba sa galas gahapon to 60 plus or 80 to. Okay. The whole province niya. The whole province na siya. Nami na siya nga data nato nabot silingon ang aton programa sa kay Gob sa aton sa inyo vice kag sa attorney epektibo siya. Iga panaog. But of course ang kontrata hindi makita. Delta force, Delta variant. So ara ginayang paghaom-haom Ara nato. gito. Kay hindi na makunan budlay na especially nga mga sigigihong tao. No, ti kaga complacer bala. Kag mas maigid magpabaksin ang wala pa bala na tagaan no. Amo na pabaksin gi kita tanan, may ara tada available. May pero kung gisagob, kung gisado inang insakto na way na taga ga cater kung ini siya intended for second dose na niya nga mga vaccines. Why na taga cater nga siling kampanya pakita no nga bi pa vaccine kamo di o kung may available pa kami nga shin na lang ka shots.
sa ato na vice no sa kay Dr. Tumimbang na may pre-screen na sila. So may ara kita na nga pre-registration na master list na naton kay para nga ma-utilize tagid till the last drops ang vaccine. So Oo, kailangan Panugo na eh. as much as possible gina-report na to the Department of Health ang waste bala. No, ginapakita man ang efficiency sa programa nato. So inalista gina so ginatawagan na. So ma'am, second dose mo na sa amuning adlaw paliyaw kadto. Kung in kaso manggid kung may mga concern for example, tidok ng positive ko sa COVID. Ti anong matabo. So may ara kita na mga guideline no, ginapapatapos ginaning 14 days ng quarantine before dapatan liwat ang vaccine. Ang iban sila nga doktor kapangaya gina medical clearance. No kay para nga may tagaan ka gigapon. In short, kung nakagikabis ka ng positive kaya tagaan ka gigapon sa vaccine. Okay. Kaya mo na yang mabulig. So ato sina pre-registration, reporting gid ang reporting gini ang sadya gid nga part ni kay numero ni kadamo gina-enter ta nga register then magdugay taga-atak subong mga vaccination so, card. pagka-vaccine ta di doki gina-forward ta dayon sa national na to nga may record man ang Yes. DOH. Amo nang ginaobra sa ubang bayis ginabutang na sa computer system no eventually ang DICT gina ang aton nga department pa board nga ano nga national agency sina maga Anong yang DICT anong DICT? Department of Communications or something. Okay, DICT daw DICT. sa aton man na yang Oo, may ara na siya no sa system na nila. Sa system nila, doon sa DOH para at least makita ginaton tanan sino nakapabaksin. Sa aton sa probinsya board may ara man tato sa QR code kita tatong kay Gov no. Nani ko muna nakapabaksin ikaw kay para nga amo na sa unang ginabaldo vaccine passport. En kaso kung mag-travel ka within the Philippines at least masapos ko nakabaksin. Before nagwa ang Delta variant, may ara tato sang memo to sa aton sa swab team halin kay Vice Man kag-training nga kung nakatapos ka vaccine fully vaccinated ka na, so 2 weeks after sa second dose mo, fully vaccinated ang panawag na sa imo. So wala na ginapa-swab test, gali kasunod naman ng Delta variant, naging liwat naman nato. ginliwat naman maski naka-vaccine ka nakadua. Mas may required nga may At negative. least paniguro, Brad. Sakto na. Paniguro. Kay Negative nga RT-PCR with 72 hours. To siya. So, amo na kisaga bago-bago mga protocol naton depende sa magnitude kag ang ginatubang naton subong Delta variant. But the end of the day, vaccine gid gyapon, vaccine gid. Vaccine gid no. Vaccine gid. So, basta kuya, kakaagi ko yung masagambal ko, vaccine importante. Oo. Mo ginang kwan. Ako ganyan na vaccine naman, daw nakulbaan gyapon eh. Amo gid. So, amo na at least Doc, thank you na iya sa mga data ta. So ano pa gid ang iba naton nga programa not only sa mga vaccination program sa province, ini naman ang aton nga dengue naman ang aton ang programa parte sina sa So, provincial health. Existing naman ang sa aton sa dengue, may surveillance makita gina-report sina no. And expected gina kag sakto ang bal ni board basta rainy season na makamang gina siya masaka. Gina. Pero siguro, Doc, I think, no, mas maagi din balance ang pumuluyo. Nga ang dengue, the only way nga ma-prevent ang dengue is ang aton man proper na sanitation sa palibot sa panimalay ta eh. Sakto board. No, na hindi ta wala da tubig at tiner, wala da tanan. So, ang dengue kan siya pa sa clean water, Doc, hindi ba? May ara na siya. No? Sa ulan nga matiner sa balde dira or even gani sa mga kawayan o sa tanong magahawid sa tubig. Amo gani. Dira na yung breeding place. So in short, sakto na board, ang pinakauna ginada kay ti lamok ang problema, seek and destroy amo na sa 4S. Amo gani, no? So, siyang lamok breeding place. Kakson gid. Definitely. Dako gid ang mabulig naton nga Amo gani. makuha na siya ang cases. Then may ara kita dira kung may ginabatsyag kami sa health gambal gina palihog mapakonsulta kita temprano pa. kay kabudlay sa mong branch ang dengue, no? Kay ang hospital ta nga daan, hindi ka dali-dali baton because sang pandemic eh. So, sa una, kadumduman ko na, ang aton hospital, kakapuno. Rason niya ang aton niya Silay- provincial Silay Silay Hospital wala gabaton sang COVID positive dira nga pasyente. Kay kung may positive dira, hindi na sila ka-perform sa Ang iban iban. niya mga cases. Iban niya mga masakit. Sakto na vice. Gipamangkot ko ginaya si ang aton Doktora da Mestral. amiga si doktora in charge ubong doktora Mestral. Ti daw nag-explain siya lingkod ti okay doc kay may gapamangkot sa aton nga kun
nga COVID patient sa hindi tada pwede nga ginabutang ta sa Cadiz dayon Yes. kinabutang ta dis Valladolid is because nga ang amo ina nga rason may leveling managali level 2 what do you call that nga Mga sa hospital na siya, vice no capacity na nila mga opera mo na. Kaga amo man ang bandatos ang Department of Health nga may mga designated COVID hospital kita to cater di sa symptomatic naton nga Pero mga sina COVID. na pregnant sa abig Okay, siya budlay. tapos si kinahanglan iswab mo gid na Yes. kay kung positive hindi da pwede Hindi, dito sa, Hindi sa sila COVID mag-accept. hospital. mo sa COVID hospital kagid. Kag kung iba naman nga may mga masakit pala sa doktor ano ti dalon dira. Amo nang challenging subong sa health wise kay ti hindi ka basta ka diretso kay ti subong may mga system na ta in place like ang ato na one hospital command, mga referral system ta na sa board gaagi na sa aton to sa panaan kay para mas matoy-toyan. No kay ti lain sa una pag emergency diretso na. Subong ilang taon ano na siyang emergency gina-assess anay kay ti simpre gina-rule out na naton sa mga health nga ti kubay pa hindi na mag-positive. Kay kisa sa una kaagitan nagindala, igo mo ginoperahan natabo na tanan pag test nagsugo ang result after 2 days positive. So kaluoy sang health worker to nga na-expose. So maparalyze Hindi ang ang aton. data ta ni Doc, dala na ni ang sa provincial hospital ta sa Silay. Yes, o amo Hindi na lang kay sa barangay Kapitolyo. ay hindi yung lang data. kay diri ta gina-centralize na siya ang kwan ang data according sa aton tong tago sini. Sang data naton diri ta na ng input sa aton. Pero why talaga pa na itemize kin mga ikutan si itemize medyo kabudlay ginadok. Amo ni sa ning general talaga nga data kag amo ni ginabasihan manaton kung kamusta na pila na ta ka percentage amo ni nga bulan amo na. Okay. So amo na nga aton base nga balasihan. At least may ari kita yung nga data kag may Pag required man kita na basihan base kita. nga ginasubmit naman na siya nga data sa Department of Health Region 6 para ma-check naton. At least amo na kita mo kadali lang sa chimpo pero nagamba lang aton nga head sang technician Extend kay gamay. na extend ka gamay bago kay amo na sige lang kung gisakan daw ay naman lang kami kay hinugambal gani di Sige, sige. sige na wala ay kaso kay makita sa Facebook live kadamo man subong sa damo sang greetings ta naidlaw gid sila guro sa aton subong board. Ati, mayo man. Sige Doc, anong imong final words nga mapalinton sa aton nga mga kauturan diri sa probinsya sang Negros Occidental kag ang I'm sure nga naga-monitor man ning iba niya sa iba niya lugar no outside the country may mga pamilya man na sila sa aton para mapabalo man nila kung ay pamati sa aton programa. Yes, thank you Vice. So upod sa aton nga amay sang probinsya si Gobernador Lacson no. And of course Vice Gov Ferrer and mga aton board members si Board Andrew kag sa office ni Attorney Diaz sa aton provincial administrator no and the provincial health office no. Para man ginapadala nyo man si Atty. Diaz sa mga report na no? Okay, para makita man ni attorney kung ano nang Kaya kakatabo isa sa iyaman ko kapanawag dayon nung Okay. latest na attorney. Yes, so okay galantaw ta na mo na kati si attorney as administrator so manage ginaton na. Kami gahangyo gid no sa tanan nga mga utod naton sa bilog nga Negrosano no nga magpabaksin kita. Magpadapat kita sa sang COVID nga vaccination. I know nga kami sa health no, public health, kita gid na namon pa isang iban ga alang-alang. Ang iban kung ano man ang may arang rason sa ila, nabasahan nila sa social media, amo nang challenge no sa aton. Pero amo ning paminsaro naton. Hindi lang naton panumdumon ang aton kaugalingon. Ang upod ta sa balay kung may mga senior citizen kamo, may mga upod ta dira nga ga-inom maintenance sa presyon for example, o na high blood doon. Or ang may problema sa kalamay, ang mga diabetes. Sila gid ni ang aton nga vulnerable nga populasyon. Amo na nga ginuna na sila gani. Could you just imagine no? Okay kung bata kaya pero kung sila na ang maigo, sila ang malatnan, ang ilang nga response sa COVID sina mabulubudlay, matalaklaron. So, ang amo ng aton nga gina-encourage namon magpa-inject kita. No? Sa buwas, July 26, Lunes, ang inangyo naton kaga pangamuyo kami, pangabay sa tanan nga mga utod naton from San Carlos to Inubaan na mag-coordinar kita sa aton nga mga health worker, barangay health worker, no? Sa city health man sa municipal health kay kung may schedule no sa mga vaccination center, magiyahan sila sa mga anong ubrahon
ano ang aton nga mga requirement amo sina nga maka-avail sini libre nga bakuna proteksyon sa lawas hindi lang sa kagalingon naton but sa mga upod sa balay especially to again ang may mga senior citizen kag ang comorbid. Again, Vice Board, thank you gid sa Chimpo. Doc, thank you gid sang ina nga mga mensahe kay balo ka very important kay daw kanami sang imo nga panawagan. Daw may-ari di ka text akon, Doc. Pila na kuno edad mo, single ka pa. Subong na bag-o lang tanag 40 sang naligad lang nga Mayo, no? And ang pangabuhi dati of course ti single lang kita, no? Upo na madamo ta nga mga ido sa balay. Mahilig ka man gali sa mga anong mga Sapat. klase? Anong klase nga mga anong breed sa mga ido mo Subong, da? Ayan sa tupad mo daw naka-crave sa subong sang American Bully. O sa ako, so may ano ganito, ginbakal mo na. Corgi. Nami nang dalong gang mo na. So may mga pug ko, Shih Tzu, and may bully man ta, may pitbull man, may Malinois. So mga 22 naman sila sa kabala sa balay da subong. Bawal ka mo gali? Plus pito ka kuring nga Persian ka. Hilig ka mo gali, pareho ka mo ni Atty. Maki. Amo na man lang. man kabilog. Amo na ako sila ko nung ano ang pamilya, 5 tiara mo ng pamilya ko. Basi, mga mo na, Hilig ka gali, Doc. Masadya lang exercise man naton. Exercise. Ako, amo mga after 5 years, Dok, kung Parot. single ka yapon, iupod tal na ka mo ni Atty. Maki kung single man to siya, kiti pareho ka mo hilig. Pareho makamuhilig. Kasi kung Siya to ni Maki. hindi iya gali iya migang na pangita mo, caretakers pang ido, pangita mo. Linggo hindi lang siya magkuha og sige ugtas para ang blood pressure naton bala mo. Migo mo. Enjoy ta lang. Migo ta Jacker, no? Jacker, aga. Si aga pa pagbugtaw ko, migo mo. Apple, eh. Masaka sa kuno sila sa bukid, upod sila ni kagang asawa. Mga asawa nila. Mayo gina. Oo. Daw gapangagad magano lingkwa. Tanaw na lang kay may ginatapos pa ko nga obra sa balay. Oo, man. It's a Family day, Sunday. Domingo. Yes, oo. Mayo man na, pamilya la dalon to kay ginaagad ta nila digto ma lunch. Una sige mayo happy lunch lang da. Apple. So sige Doc, thank you very much gid kag unahon ta naman ning greeting sa aton di board. Copy. Pang basahon ta na ni. Mugid. Okay, go. Okay, si Aming Bering. Good morning, Vice Gob. Kabayan. God bless. God bless dami nga. Taga Carlota ni si Inday Pairi. Ara man sa mayong agada Day Edgar Pilayo. Good morning. Si Bamigo ta Alex Montesa. Hasta subong na pamonitor ta nito sa emails. Wala akong sa ka man nagkadto to. Sige lang Lex, may chimpo gina magtulutaway kay ara kita subong sa pandemic pa. Magtulutaway pwede na tumaklaim ang imo nga premyo. Okay. Vice Gob, Jeff, please kindly greet sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo kag ni Doc. Okay, ara na nag-greet ko na Alexa. Si Ami Bardenas. First time ko mag-watch sini nga program this station. Sige, thank you gid. Welcome sa amon nga programa. Kay ti buwas Sona ta buwas. Ti ikaw ka ara kaya ka yang imo sa una? Agree. Sa mayor ka? Artist, Suma, eh. Suma, no? Municipal address. Sumahan to. Sumahan. Ako yan, nakasuka man ko. Pero sige lang, by next week, masupa man ta diya nga duwa. Pwede. Ang tanan ta i-report naman sa ila Pwede ang gid. aton nga mga nahimo nga mga ordinance, mga resolutions, mga approve ta nga appropriation. Ano nakabuligid sa ato pumuluyo? Why lang tanay guest next week? Kaya mo na i-report ta sila kag dason. Sige. Sige. Tapos si si Ami Ami, good morning da. Banaag Danilo Jr. Good morning. Ana Sinoro. Si Ana mayong agada. Si Joven Johnny. Blessed Sunday Vice Gob Action Monitor kami Barangay Villamonte LGBT Q for Albi. Okay Para mga muamo ni okay niya sa mo ni board. Mugid. Sigihan nyo. Iyan nyo. Kag
Baryoga Ray, good morning. Kay Karen, dako Karen Centena, good morning da Kara. John Jacob Alunan, good morning Vice Gob Board Andrew. Oh, may agama ko no. Si Imbong Jucampo, Board Andrew, Vice Gob, good morning. Monitor sila sa Maaw. So si Bawari naman no. Kapilata na ni si Peter Alsosa. Kakapoy na gid mo. Okay. Good morning, Doc. Si naman ga-text sa imo. And then si Jinky Jalagdon. Okay, Sun Device, Board Andrew and your company. Kay Mr. B-Boy Villasor. Okay, Vanessa. Kay Vanessa, kay Mayo. Damo siya. Alex Monte. Okay, sige Mayor Kadoy, mayong agada. Monitor man Board Andrew si Mayor Kadoy. Doy, may aga, Mayor. And then kay Loni Sparagosa, Lon, mayong aga man da sa imo. Kay Melchorita Ferrer, Prima, mayong aga man da. Kay Doc Ruel Gerson, mayong aga May man aga, Doc. ma'am. May aga. Okay. And then kay Marilu Aries, family Aries, good morning sa inyo da. Kay Vilma Ati V, daw mayo gid ang imo official nga mo na. Okay gid kaya mao si Melrose pamilyaran mayong agaman duwagi kamo kay sino pagid ni kay oy ang kaibigan ko kay Nida Orozco, she's monitoring right now sa Manila. Kay Brad Dave sa New York, Dave Ferrer. Okay, ask ko lang bahin sa panibag-ong variant sang Kagaw, wala pa. Lex, Alex Montesa, may question. Lex, gin, sabat na ni Doktor kay na. Ano lang ta. And then, si Panamyaw, please, Concepcion, Talisay, si Father Amber, mayong ugto from Ana Sinuro. Okay. And then, okay, Brad. Sa kay Kate Flores, proud complete vaccine. Okay, thank you. Congratulations, sa Congrats, Pfizer. Congrats. Congrats sa imo kay Maricon Tilanas, okay sa kayada ko Sunday pamati kamo. Mayo gid nga pamati da ko na. And then isa pagid kay Rochelle Susana, good morning. Okay, good morning. Sino pa? Eden Cuevas. Good hi. Tapos buka damo sa kay RJ Ronamo. RJ, aton ano? RJ Small boy. small si si Giant. Giant. Giant RJ sige daw. Idlaw ko si RJ kapanago ka sa ako now. John Vicente, good morning. Paki-greet naman family ko sa Himamaylan, Barangay Karabalan, okay, sa Family Vicente. Alin kay John. Okay. Joseph Quadra, good morning. Sino pa? Kay Jake may ngaga, Jake Espuro sa La Carlota sa rescue. Jake may ngaga kay baw kay kumari ko Nancy Normal sa RSB mayong aga da sa imo kay Corazon QL, good morning. So sino pa? Do kada mo ni kay Sister Sandra kay mami mo pamati man siya sa mga utod mo da. Bao si Andrea Yap sa Carlota. Andrea mayong aga da. Okay, Brad Alfredo Ferrer mayong aga man kay Lilian Galanza from La Carlota, good morning. Oy kadamo di Mark Datoon Libradilla. Okay. Libradilla. Di ba? Ano sala. Okay, good morning da kay Board Andro kuno Kay Nang Del Palusada, good morning, Board Andro. Okay, kay Rachel Aguerense. Good morning, Doc. Pwede ta ka-ask ang J&J nga mga first dose. One dose lang na. Yes. One Isa lang dose. kina siya ka-dose, ma'am. Katulan to siya Kay Agnes Barrera. First vaccine is Pfizer. My second dose, Moderna. They're still the same formulation. Sige imo na iya nga belief
Importante na pa-vaccine ka. Importante ka pa vaccine Yes, ka. oo. Si Agnes niya. Agnes, sige Importante na ba kayo, Gabriel? Shout, Vice Gov, BM Andrew from Kapihan. Sige Kapihan sa La Carlota. Good morning. Mayong aga. Mayong aga. Brad Stephen Simbiet. Kaya Partner, see you. libot-libot mayo. Libot-libot mayo da brada. Ari kami suporta, libot lang Oo, saan ka ma-file? October? Sige Mapisa na brad nga tao, migot Tunta na. Ara akos likod mo. Okay, dahil Jacob Alunan. Okay, kay Roswell. Well, berba, mayong agada. Mga grupo ko ni Dick. Pwede pa to? 1 minute. Titapuson ko na lang niyo Kay Ma'am Kabugwason, Ma'am Maninay, good morning. Kay Mayor Richard Hauhuko, mayong aga sa imo. Hindi niya mayong aga idol. Ang aga Chard Mayor Richard, mayong aga da. Samo ni Board Andrew Si Mayor, may nga. Kaya sino pagid ni? May Jesus Marquez, okay. Mga playmate kun isang gagmay Robert Castro, mayong board, mayong ugto man kuno sa aton tanan Kaya Baltazar, okay. Cantilier, mayong aga man sa imo Kay Manjo Arnejo, mayong ugto board mayong ugto gid sa inyo tanan. Liza Red, sino Lizy Red, good morning. Joy Del Carmen, mayong aga. Mandok, mayong aga. Ano natabo kung hindi ka pa-second dose kay wala available? Namo to na explain ta na ni kaina. Kinahanglan wala ta lang gid may available para ma-complete ma-coordinate lang ta sa aton nga health worker. Pero usually na ang sang ginahambal ko 50% lang na ang gina-roll out kay ginatigana gina siya. Yes, oo. Ang bilin kung may ara nga 1,000, 500 lang gid na iya dapat control na iya nga i-inject. Okay, so wala na kina-chimpo kadamo pa ni kaayo. Pasensya gid, daso naman nga si Mana pauna-una lang gid nimo kayo. Alas 12 odso na, alas 12 gid. To, thank you gid sang imo nga alawan samon. So sa liwat o na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,